Nabilin nga sigarilyo kag heat transfer halin sa welding machine posible nga gintunaan sang sunog sa gina-construct nga building sa Mandurriao, Iloilo City sunod sa BFP. Samtang Palyado nga linya sang kuryente gintunaan sang pagkasunog sang 3 ka mga balay sa Lapas. Si Kim Salinas nakatuto. Nagalabot sa Masobra P500-mil pesos ang danyos sa ginbilin sang sunog sa gina-construct na building sa Iloilo Business Park sa Mandurriao pasado alas 6 Sabado sang gabi. Sunod sa BFP, partially damaged ang ika-11 nga panalkan sa building nga ginahimo bilang temporaryo nga warehouse sang ginapatindog nga Enterprise 1 building nga tuyo himuon bilang opisina sang isa ka BPO company. Sunod sa construction worker, nagalagaw sila sa obra sa ground floor sang building sa may nabatian sila nga lupok. Lumabas ako dito tapos nakita ko na may usok na. Pero may narinig ka po to? Mayroon kanina. Para acetylen siguro, ewan ko kung ano yon. Sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection, posible gintunaan sang kalayo ang nabilin nga upos ang sigarilyo. Ginalantaw man ang heat transfer halin sa welding machine nga nakakontakt sa combustible material kaangay sang pintura, thinner o butane. From discarded lighted cigarette butts, and ang second is electrical in nature. So i-determine if it is accidental or intentional. Wala man sang napilasan o napatay sa sunog. Ginpahayag naman ni Harold Hieronimo, Vice President and Head of Public Relations and Media Affairs ng Mega World Corporation, nga wala sila sang jurisdiction sa building bangod wala pa ini na turnover sang contractor sa ila. Ginpasalig sini nga organisado ang township sang Mega World bangod may nakahanda nga seguridad kag plano sa tanan nga building sa tion sang emerhensya kag krisis. Sa ginpagwa nga official statement sang Iloilo Business Park, nagapasalamat ini sa BFP, Philippine National Red Cross kag Iloilo City LGU sa bulig agud mapalong gilayon ang kalayo. Business as usual sa tanan nga office buildings, hotels kag commercial establishments sa sulod sang Iloilo Business Park. Samtang 3 ka mga balay nga himo sa light material sa barangay Caingin, Lapas ang ginlamon sang kalayo Domingo sang kaagahon. Sunod sa BFP, Palyado nga linya sang kuryente ang ginatudlo gintunaan sang kalayo. Yara sa 35,000 ang nalista nga danyos. Kadua man, may nakita man dito aton investigators nga ang saksakan sa second floor sa balay ni Ma'am Arlene. Ang ginabanta, 8 ka maapektado nga individual ang temporaryo nga nagatiner sa balay sang ila mga paryente. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.